Lokal nga Panguluhan nagpasalig sang bulig sa tanan nga nasunugan sa Barangay West Habog-Habog kag San Juan, Molo. Kag pagsaylo sa temporary stalls, dako ang benepisyo sa mga vendors sang merkado. Padayon ang pagpadala sang bulig sang lokal nga panguluhan sa mga apektado sang sunog sa Barangay West Habog-Habog kag San Juan, Molo. Sa pinakaulihing nga report sang CSWDO, naglabot sa 297 ka pamilya o kun 1,255 ka individual ang apektado sang sunog. 262 ang kabugusan nga totally damaged, samtang 21 naman ang partially damaged nga mga puluyan. Sige-sige karon ang pag-abot sang bulig sa mga evacuation centers. Apang nagpasalig si Mayor Jerry Treñas nga obrahon ang tanan para madasig ang pagbangon sang naapektuhan nga mga pumuluyo. Ginpabulig ko to tanan nga mga district sa aton CSWD kay daw hindi gin masarangan sang Molo, and ginapaplastar ko para makatag kita sang overtime to sa mga tawo ta. At the same time, ang City Health atuman to para nga makatanaw to kung sino may mga damo gid may mga pilas kay ti do kadasig sang sunog ang mga tsinelas nila way nila na usar, no, may mga pilas mga tiil nila nag pang-injection to sang tetanus toxoid ang aton nga mga katapos sang City Health. Nagpatawag naman sang meeting ang alkalde upod sa pamilya Laison nga amo ang tag-iya sang duta upod sa mga barangay kapitan sang West Habog-Habog kag San Juan para mahambalan ang plano nga baklon ang duta para maproseso sang ikupaw. Mabalik sila pero istoryahan ta siguro nga makabutang na kita dalan da kag maplastar ang mga facilities nga iban, no. Amo gani nga baklon ta Arnel because pabalikon ta sila, but ang problema kung hindi ta pagpabalikon nga daw plastado na sila, masunugan naman ni sila, dako naman libog ta. Ginahikot naman subong ang financial assistance para sa mga apektado. 10,000 pesos ang ihatag sa mga totally damaged, samtang 7,000 pesos naman sa partially damaged. Ginasiguro naman nga mapadasig ang pagbalik sa mga residente, bangod hindi ang mga ini makapadugay sa mga evacuation centers, bangod mayara na sang klase. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol. Positibo ang lakat sang negosyo sa mga vendors sa Arevalo, La Paz kag Haro nga nakasaylo na sa ila temporary stalls. Hindi malayo suno kay Mayor Jerry Treñas nga mangin maayo ang lakat sang negosyo para sa mga vendors sang Iloilo Terminal kag Central Market sa oras nga sila ang makasaylo. Inibangod na hamtang malapit sa dalan ang mga temporary stalls kag mas madamo nga tawo ang makakita sa ila mga baligya. Mapag-on man ang mga temporary stalls kag hindi mabasa ang mga vendors kung mag-ulan. Ang isa bala nakitaan ko kanami gid sang lakat sa mga temporary stalls ang iban nga mga markets. Ang terminal kag ang central ginaobra pa subong. Siguro matapos na gid man sa dason nga semana para schedule ta February 1 masugod na matamat gwa ang aton nga mga vendors. Kay kadali man ko para nga kung makasaylo na tani mga vendors ta sa temporary stalls, masugdan naman obra ang mga markets ta. Nahibaluan, padayon pa ang pag-ubra sa mga temporary stalls kag ginalauman sa masunod nga semana, magasugod na ang amat-aman nga pagsaylo sang mga vendors. Sunod na mo ang pagsugod naman sang konstruksyon sang duha ka pinakadako nga merkado sa syudad sang Iloilo. Ginabanta, magalawig sa duha ka tuig ang pagpatukod sang proyekto. Sa idalom sang PPP o kung private-public partnership para mahatagan sang ligwa ang pagpatukod sang moderno nga merkado. Gina-target na ning within 2 years matapos tanan nga markets ta, matapos tanan nga plaza ta para mangita naman ta iban nga kalayon ta sa syudad para nga sige-sige ang lakat ta. As I have said even before I assumed in 2019, we will bring Iloilo to the next level. Suportado sa mga Market Vendors Association ang redevelopment sang Iloilo Terminal kag Central Market, bangod ang pag-level up sa mga merkado, ang makabulig para sa pag-level up man sa mga ordinaryo nga manugbaligya. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol.